Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, last size, so last 8 size. Maing aga kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhopon ini sa Aksyon Brian Morden, magapangalagad sa inyo Tob las 9:30 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Nobyembre 23, 2021. Yara na gid lamang sa 32 dias ang nabilin kag Pasko na. Samtang 39 dias ang nabilin, magasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sining kabuhi amo ang tuig 2022. Bukas na nga aton sining Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton sa 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Ano ba lang mga balita nga dapat natong tutukan sa aton sining nga pagpangalagad sining nga aga mga kaksyon? Una sa tanan, tawgon talang ang atensyon sa Bacolod Traffic Authority Office nga dapat i-check nyo gid mayo ang tanan ng mga traffic lights diri sa syudad sa Bacolod matapos magluntad ang pag-malfunction sang traffic lights diri sa may Burgos, Lacson sining nga aga sa diin nagatuga sang pag-confuse or pag sinalasala sa mga driver kay nagadungan ang green, nagadungan man ang stop. Ang lain pa to kay pagdungan green, kabalo naman kita sa mga driver nga nagahara-hara na yapirmi, kaya sa amo sa nga mga oras, galagas ini sila nga makahabol, nga makasulod, on time, iban late, kapila ka best kay nadaw saksihan naton dutayan lang magbinonggo anay mga kaksyon. Tila 7:30 na way payasang duty ang aton sini nga mga traffic enforcers, no? May ara man kita pulis nga ginistorya nga ayoon kun tani panaugan niya tani kun makadali lang ahway naglabay man lang manawag man lang siya kuno sa kun sinong tawgan niya to. Oo, may lang kay nakapakig-angot kita gilayon sa Bitaw kag police station number 1, no? Para ipahibalo sa ilang padalaan isa ka police or traffic enforcer. Ano oras ang duty sa mga traffic enforcers naman? Mayo lang kay naka-survive nga wala sang binungguanay nga nagakaluntad pero ang pituhanay sa mga salakyan puwerte, no? Ginapaabot ko na lang ang magsalpukanay sila mo. Ginhawa ko na nga singgitan kay nagabulig na lang kita kay para likaw sa disgrasya. O dapat guro la 5 sang kagahon may enforcer na kita nga nakaplastar sa mga intersection ta diri sa syudad sa Bacolod. Kay kabudlay kung mag-inamo sinipirmi nga mangin kausa kag pasibangdan talang ang malfunctioning sang aton sini nga mga kagamitan sa dalanon. Ang iban nga balita makaksyon sa lokal sa aton sini pagpangalagad check naton diri sa Bacolod. Kabalo ka kahapon ang isa ka universidad diri nag-umpisa na sa ila sini nga pagbukas sang klase face-to-face limited mga kaksyon sa ila nga mga medical students mga kaksyon, no? Pagintindi naton ang Bacolod Subong nagapreparar man if in case gid man nga magdalayon ining pagnubo ni COVID-19 nga makabalik-balik kita sa normal, basi pa man lang
sa tanan nga level sa aton sini nga mga klase magabalik sa bulan sang Enero. Same as sa Negros Occidental mga kaaksyon na mga estudyante naton daw luyag na gid man nga magbalik sa pag-eskwela sa buluthuan na gid mismo, no? Ang iban nakapabakuna naman I-check taray karon mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad samtang ang iban nga balita lokal mga kaaksyon. I-check ko ba karon ining Purok RBM, no? Kagabi nga programa kita sa Action Farming Line, though may someone nga nag-chat sa aton nga nag-inform nga may ara sang lapit isa ka gatos ka panimalay or pamilya nga ginutdan kuryente sang Central Negros Electric Cooperative o Conseneco dira sa Purok RBM daw relocation site ini. Anong sistema sini? Sa Barangay Singkang Airport. Pero sang gin-check naton ini sila mga bag-o nga mga pamalay dira. So ang iban way pa kuryente, ang iban nagatabid sa piyak balay para nga makasuga lang gid. Pero nagaagi sa mitruhan. I don't know, pinangkwaan sila ya kalinya ka kuryente, way sila subong suga da. Pero i-check tanay karon dira sa Barangay Singkang Airport ang detalye sini. Kung anong medyos nga pwede mahimo sang Sineco kay panginchindi ko gina-process na Manila ang ila application. Galing kay ti amo na bag-o sila nga mga pinimalay, do hindi gid mapadasig, ti ga-star na sila, waay sila suga mga kaaksyon. Ti kabudlay bala maghungit ya sa bakba mo nga ang imo suga kingki kag sulo, dira man tahalin. Gali kiti ari na ta subong sa mga panahon nga amo sini, dapat mangin moderno man kita sige, check tanay karon mga kaaksyon dira sa RBM. Ginatinguhaan ko man gani nga matawgan man ang kapitan sang Barangay Felisa. Sining reklamo man nga nagdangat diri sa aton nga kon tungang gabi nagapaagwasa gila ang gali ang IPM sang ila higko gikan dira sa may ila sining dam site sang basura didto nagatubod sa suba padulong sa syudad sang Bago kag Murcia, Negros Occidental. Imagine nyo balang lamawanda sa kanal, amo ginangitsura, may panang lamawan ginida kay ginalabyan pa na katubig, kaulan kag mahugasan. Pero ining agwasa halin iya sa basura dira sa may Barangay Felisa, iya susko sa pagkahigko sini. Gakapatay ang mga gurami kag mga ulok-ulok na sa suba magyan nyo sini mo. So nadakpan sang mga barangay official nga nagapaagwasa gali ini. Ano gibla ang dapat kay muon sina? Check ta na karon isa-isa maka-aksyon sa aton sini nga pagpangalaga diri sa Action Hotline. Sa mga balita sa nasyonal iyahoti kadamo sang daw hindi sigurado gid nga ang sinseridad ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagkondina sining pag-water cannon mga kaaksyon sang Chinese vessels Coast Guard sang aton sini nga mga Pinoy nga nagadulong sang pagkaon didto sa Ayungin Shoal mga kaaksyon. Damo hindi kumbinsido sa kulokondina ni Presidente Rodrigo Duterte. Ambal gini isang iban, kulokondina lang kita via birbalanay lang. Abi konsinseridad ang pangitaon ta, Mr. President, padala to bisang complaint abi nga may pirma nimo sa pungsod China. Abi para makitaan gid nila nga mismong presidente sang Pilipinas nag-ibwal na. Husto man do ka husto man ti amo nang mayo nga himuon nagapadala to premisang sulat sa China sa embahada sang Pilipinas sa China. Amo gid lamang ang DFA nga si Teodoro Locsin mga kaaksyon. Sa Presidente Rodrigo Duterte daw subong lang ni siya nakatikab gani mo sining ginhimo sa mga Coast Guard sa mga Chinese to. Mao ang iban gid daw gamban himo lang niya kay lapit ng eleksyon. Kabudlay ginukondo kapigado sa performance mo kay do ginadudahan kay gidayon no. Ang iban nga balita sa National Makaksyon, nagpa-drug test na no? Nagpa-drug test na si Senador Tito Soto kag si Senador Ping Lacson, no? Ini pakita lang ngati way gid man niya sa COMELEC guidelines nga magpa-drug test ang aton sini nga mga nagapapili ya sa national posisyon pero ato balang daw natandog ito sila
sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga may ara sang presidential nga nagayup-yup ka cocaine mga kaksyon. Siguro, nagpanguna na lang niya si Lacson kag si Soto. Siya mapadrag testa. Para temprano, balaan nila yung way kita kaagi yup-yup sining mga illegal nga droga. Mansig-mansig kwa na. Mansig-mansig pakitang gilas mga kaksyon na. Mayo man tong ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte kay nangin giya ato agod nga ang aton sini nga mga presidentiables kag iban pa nga mga opisyalis naton nga papili national magpa-drug test man kang iban to da basi nagapiyong-piyong kag nagagihog-gihogin man to da mga ilong basi siluluyop gid man. Sige, kabay pa nga sundan ini sang iban pa nga presidentiables ha. Si Pacquiao kag si Bongo nagmuno naman to nga ti mapa-drug test man sila. Ang gusto ko makabati nga magpa-drug test makaksyon si Bongbong Marcos. Daway pa ko kabati sang tika biyahaw. Di si Madam Lainey Isko Moreno, way pa man kok bati. Si Pacquiao, Bongo, Ping Lacson pa lang. Paabuton tani sila be. Ang mga senador ano kamo exempted kamo da? Duda ko magpa-drug test Bongbong ha. Sino tong inamuno gini Duterte haw? Nido ka. Ay sus ko. Bot lamang. Ariho, eleksyon gihapon. Atensyon sa tanan mga kaaksyon nga mga nagapapili subong sa 2022 nga elections. Kay ang Commission on Elections ginakabig nila nga isa ka election offense mga kaaksyon ang paglapas ng health protocol or health and safety protocols sang inyo sini nga pagpangampanya. Nan, ting pamangkot di basi puro malanta ni election offense ang kumilik way man ga-file kaso nga magpang disqualify sini mga tawo ngayon Kay kung tuturon sang kumilik, waay sang may mabilin, di Blackson James? Kung tuturon sang kumilik election offense, ubos ang tanan nga mga nga nagapapili subong kay way giniga-observe ibanda ya sang prangkang istorya sang health protocol. Hambal diri sang kumilik, dapat kung magpangampanya kamo, magsuksok kamo sang face mask, face shield, kag isa ka metro nga physical distancing gihapon no? Kag masami nga mag-disinfect sang mga kamot. Insaktong itikita na sa pag-ubo abi pero pahigad ka mo da ka magpangatsi. O galing ikaw politiko tapos mo kwanda istorya kag magpang-alkohol ka, hindi ka gin mabutuhan. Galing subong na anad naman kita. Nga kung nagapang-alkohol meaning galikaw lang sa COVID-19 ano. Kaysang uso pa sa una ang kamustahanay. Ang politiko pagkamusta, pagtalikod dahil pang alkohol, sigurado ginaya pagpuli mo to sa sinang lugar way kabuto pro. Ang balon ganyan sa butante naman to klase politiko do ka artihan man tuman. Nangamusta sa akon, bangod lang naman kay ang kamot ko, halin nga ng guna ng alkohol dayon. Zero ka sa akon. Amo na ba pero ti subong maintindihan ta naman lang na. No, naintindihan ta na makaksyon ng sitwasyon ta. Ari pagido ba hambal diri sang DOH makaksyon 93.49% sa nagkalamatay sining COVID-19 wala na bakunahan. So, ginapahog ka mo sang DOH haw, sano pa ka mo magpabakuna da? Galing may data ni si DOH mo, hindi ta siya pwede madepindihan. Ang pamangkot da kung ano man ka-accurate ining data nga ginapalayag nila. Pero kung ako pabakuna na kamo da. Oo, kung hindi gid man choice nyo na. Last 8:18 na sa aton sila nga pagpangalagad diri gid sa Bacolod kag Negros Occidental aw sa tawag sina espas lang nagakinamog ya ang Bacolod kag Negros. Ispas gini ayhan gina kabugay nyo kon politika. Pero dali gid lang diri kita sa balita lokal mga aksyon ho. Kay ang aton sa Department of Education subong tanan ginahimo na nila nga ideya. November 15 kung madumduman ninyo, nag-umpisa ang face-to-face nga klase sa bug-os nga Pilipinas pero pinili nga mga lugar. And sad to say, ang Bacolod kag Negros Occidental mi isa wala. Wala kita diri kay nagligad to sa
kasagsagan sa mga recommendations sa mga schools naton, ari pa kita sa alert level number 4 ang Bacolod kag Negros. Sa ulihi lang ta nagday-down ining si COVID-19. Pero nga ton Department of Education diri sa Negros kag Bacolod willing na gid man. In fact sa Bacolod may ara sang indoors nagligad to nga kundi ko magsala Alangilan or Granada National High School, no? Sa Negros Occidental ang Tabaw kag Valladolid National High School. Amo ni mga kaksyon ang mga lugar or mga eskwelahan bulutuan nga may ara sang willingness na nga mag face to face based man sa ila sining gipatigayon nga protocol. Now, halin sa Nobyembre 15 until this moment of time, November 23, 8 days na ang nakaligad. So far mga kaksyon, daw wala sang report nga may estudyante o kon manunudlo o kon utility nga nagka-COVID, naglain ang pamatsyag sa mga malapit isa kagatos ka mga bulothuan around the nation nga nagpatigayon sang face-to-face classes mga kaksyon. In short, maayo ang resulta sang face-to-face. No? Now, ang suno sa Department of Education, CHED pagid, Commission on Higher Education, kon ang first gradual nga assessment nila mangin maayo mga kaksyon on Enero 2022. I-try nila nga mga bukas gid sa mga pinili nga mga lugar gihapon nga nubo na gid tama ang kaso ni COVID-19. So ang Bacolod kag Negros Occidental ari kita sa alert level number 2. In fact sa Negros Occidental nagligad nga adlaw last Saturday ang pinaka-latest nila nga kaso ni COVID-19 all in all ara na lang sa 500 plus. So, ara na ta sa Martes, subong nalipat lang ko mag-check kaina, may posible nga nagnubo na gid. Same man, diri sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon. Now, sa Bacolod diri, kabalo kita may mga buluthoan na ginhimo nga quarantine facility. Na? Ang iban ginpangdula na because nga naganubo, nga nagadumo ang kaso ni COVID-19. But, ang pamangkot, sa Enero bala, may tsansa kita nga may tsansa bala nga mag face-to-face kita dire sa pila ka mga pinili nga mga eskwelahan abi. Agod man lang nga una-una, once nga maka face-to-face ang kabataan, maka evaporate man sila sa balay nila or kwarto nila or compound nila nga pila ka bulan, almost 2 years na, nga nagapabilin sila sa sulod sang ila puloy-an bangod sining online and modular nga sahi sang pag-eskwela. So, ina mga amat-amat mga kaaksyon, no? Amat-amat diri sa aton. Diri sa aton sa Bacolod, i-check naton si Councilor Renisito Novero, Committee on Education, ini siya, ginauyatan niyang Committee on Education, no? Kung ano naka-preparado kita, ano sa iyabing nga set-up bilang konsihal sa idalom sang Committee on Education, kung may ara na abisang go signal sang DepEd or sa iya mismo nga end, ano man may tsansa na nga siya mismo mag-endosar abi nga magaklase kita sa Enero. Ti subong, dugay Disyembre na kita, dasig lang isang inuras ta. So dako sang poder diri ni Councilor Renisito Novero to check kay para sa seguridad naton sa Bacolod, kabataan, manunudlo kag kita tanan mga kaaksyon sa sulod sang panimalay. Online sa hotline. Sa aton sining nga linya, wala sang liwan, City Councilor Attorney Renisito Novero. Sir, good morning. Welcome to Action Hotlines. Action Brian Morden. Good morning, Action Brian. Good morning sa inyo below the management and staff. May naaga sa ating mga palangga na pagpalamat yun. Aha, salamat din sa time, Attorney, this morning. Attorney, mangkot lang kami because nga may mga utod man kita, mga estudyante from Bacolod, estudyante from outside Bacolod. Nga nagapulo pa mangkot ko na nung sistema ta sa Bacolod on January abi, if in case gid man maga-open kita for limited face-to-face class, Attorney. So far, kumusta kita diri sa Bacolod? Well, diri sa Bacolod, from the lower levels
sa aton educational system, wala pa ta face-to-face, Aha. limited or whatever. Pero ang sa tertiary level, sa mga technical courses like medicine, nurses, allow na sa Commission on Higher Education. Aha. If you remember, si Councilor Novero nag-author sa resolution sa Sangguniang Panglungsod, favorably endorsing the request ng Lasal medical and technical nursing students na i-allow sila limited face-to-face classroom instruction. Gin-endorse naman ito because it was unanimously approved with the Sangguniang. In-endorse naman sa Commission on Higher Education. Now, lately, ang CHED naghatag na sa ilang approval. Mayugid. So that ang iniyang mga kalibre sang halintang sa edukasyon, pwede na sila ka face-to-face. Pero ang iban, lower than that level, wala pa kina-allow sa CHED or the Department of Education. Although sang una, may attempt rin magsugot sang daw pilot face-to-face limited classroom instruction sa Alangilan. Pero in kamatukan to sang aton punong barangay, because at that time doon nagtaas pala ang numero sang COVID-19 positive cases sa barangay. So wala tumadayon. Aha. But then, Action Brian, Yes, kung sir. di mo tanawon, although sang una, I was vehemently opposing face-to-face classroom instruction para sa seguridad ng aton kabataan. Aha. And if you remember, I was also proponent nga isang pagsugod gid pala last year sang pandemic Aha, yes sir. nga mangin early ang pagtakop sang eskwelahan sa bulutuan kag sang graduation. And may European approve that. Pero subong, kung mo tanawon, nag-duty naman lang ang positive cases, damo na mga napakunahan, Aha. kag more or less daw medyo kabalo ng aton mga doctors kag mga medical practitioners sang pamaagi sa pagsugata, pag-away kag pagtratar sang COVID-19, Aha. kag nagkatadulong na kita sa normalcy. Yes. Praise God. Kung nahimo, mangin normal naman liwat ang aton paginawi. Yes. Ang aton pagsinulayo sa balay, sa urubrahan, sa negosyo, sa eskwelahan. So, we are looking forward nga ma-resume ang face-to-face classroom instruction. Hopefully, we can do that soon. But then, kinanglano naton gihapon cooperation sa tanan, which cooperation includes and should include voluntary vaccination. Aha. Yes, amo na ginalaoma naton. So, if in case attorney ang DepEd Division sa Bacolod mga baydra sa imobing office to allow sa ila kay ti kabalo ko may ang protocol according to DOH and DepEd dapat may ara sang kwan mo, ara sang pahanugot sa lokalidad. So diri sa aton kasagunian pang lungsod sa Bacolod, dako gid ang poder Committee on Education. So ikaw attorney, willing ka to check sa mga schools naton kung may mga hawla ang aton kabataan, do mo na subong mo. Now, ang apon sinaimoon, I shall have communion with our school administrators Yes, sir. and our parents through the PTA. And then amon ina sa tunan, although personally, Action Brian, Yes sir. ako niya pananaw, pag-observasyon ako, nga pwede na mo. Yes. Pwede na, although limitado lang anay. And maybe masugod kita sa mga pilot areas. Aha. Pero isa sa mga indispensable nga requirements dapat ang matudlo da bakunado. Yes, bao. Correct. Oo, kaya ang mga kabataan natin tunay mo sa level nga vaccinated naman. Kaya nagasugod naman kita pang bakuna from 12 to 17 mga Yes. minor de edad. Aha. High school. Diba? High school na sila. Sa Oo. school. Aha. Ang sa elementary siguro base mapauli-ulihin na sa yung bahin sa Aha. face-to-face classroom instruction. Although, kung imo tanawon, subong ang paglagaw kapag dinugok naman sa mga tao, sa mga malls, sa mga kalanaan, ang pagbiyahe, pagsakay sa mga salakyan,
Though nagbalik naman kita sa pre-pandemic Oh. situation, Aha. di ba? Mhm. Ang pag-meeting, daw wala naman kita kabalaka. I mean, Aha. wala naman kita pala, except lang sa pagsupsap ng mask, Aha. and then observance of a little social distancing. Mhm. Kaya ang pananaw ko daw, medyo kabalo na ako na nung dapat imoon, kung Yes. primero hindi ta kabalo mo. Doon na edukar na kita, I- attorney. Oo. Oo. Mhm. And kada isa nagabalon alcohol. Yes. Well, maybe we are really moving back to Aha. normalcy, amat-amat lang. Pagkabay pa sa bugay sa mahal nga Ginoo. Aha, yes. Malapot na gid ni very soon. Mhm. Pero subong attorney, wala pagid man si DepEd Division Bacolod, makapakig-angot nila sa imo that on January, amo na ni ang mahimo naton, attorney. Amo sina. None yet. Wala pa. Mhm. Pero pwede na namon gyapon madiskusyonan kung mag-meeting kami sa local school board. Yes, correct. Kasi i-presentar na namon kag si Mayor mismo. Aha. Kabalo kasi from the alin sa sugod sa pandemic, Mhm. ang aton syudad, no, upod kay Mayor Bing, kay Vice Mayor El Cid, Aha. one of the first pirmimo among the local government units in the entire Philippine archipelago. Aha. Mhm. One of the first na mag-embark Mhm. sa mga programa affecting the pandemic issue, like ang pag-put up sa aton emergency operations center, Yes. ang pag-put up sa mga quarantine and isolation centers, Aha. ang pag-procure sa mga bakuna. Una, among the first pirmimo. Mhm. And so, possibly, it could be na ang Bacolod would also be among the first na mag-embark siling pilot testing cases of limited face-to-face classroom instruction sa ating mga eskwelahan. Aha. Basta nga, sigurado lang naton ang aton environment. Aha, paaboton tagi na, attorney. In advance, subong pa lang, I am pretty sure ang aton sila nga mga estudyante na willing na to go outside sa face-to-face limited. Anong imo advice ila, attorney, para at least matuman ta niya on Enero 2022, attorney? Ang ako lang pangabay pirmi, observe lang kita mismo pirmi sang aton nga minimum health protocols, hindi man na mabudlay. Yes, no? correct. Good. Mas mabudlay katama kung igo ang tawo sa COVID-19. Yes. Tama, ginakabudlay ka sa uso, kakadelikado. Mhm. Pero meantime, total lo na anad naman kita sini, hindi na kita pasaway. I-observe naton ang aton nga nahapit na nga magamit siyang maskara kung damo-tawo. Kung wala tao, kuhaon mo para makapritiin ka naman sang fresh ka nga hangin. And then, social distancing, avoid sa mga handshaking, lang, fist bumps lang. Correct. And then, balon pirmi sa alcohol, kung may nakapitan ka nga daw, pirmi na, tandog man siyang kadamaan, panghugas lang ng alcohol, Yes. or may tubig na nga may hapon. Aha. And then, ang akon request sa mga pumuluyo nga wala pa mabakunahan, palihog, consider it nga isa ka necesidad na bagay nga magpapakuna kita tanan-tanan. Now, kung luyag ta nga magbalik kabataan ta sa eskwelahan, na may face-to-face classroom instruction, nga kita nga mga ginikanan, hindi magproblema na gina-expose natin ng kabataan natin sa risko, then i-encourage naman nga kita mismo mapabakuna kag sila kung vaccinable age, pwede natin ang pabakunahan. Ang amon, anak, tinigani ni Mr. Navero, pabakunahan naman namon. Kasi makita namon bala action, Brian. Yes. Kag ang amon kabataan, nagamuno man nga daw, kabudlay na kita lang for almost 2 years, na divorce sila sa fellowships ang ilang mga peers, ang ilang mga classmates, ang ilang mga amigo, amiga. Correct. Wala, nagampang. So, ang ilang psychological embodiment daw kakapiktuhan no? Yes. Ikaw mangguro. Yes, correct, attorney. And so, buligan tani.
ang kada isa sa aton mga puligay kita nga makabalik na kita sa normal nga sitwasyon. Kabalo ka, attorney, sa mga edad ta nga college kita, high school, may mga times na dire nga lain gid kon kaupod mo ng imong mga friends sa schools mo and mga classmates mo. Ikumpara nga nagpabukot ka. Oo. Daan mo sila. Of course, ginadala ko sila sa simbahan, magsimba, then kung magkaon kami somewhere, pero lain ginaya nga makahalubiro naman sila sa isa spheres as young people. Yes, correct. They will grow together. They will go through this crisis together also. Nautod si attorney, pasensya gid. Action Doors, balikan ta sa attorney please, na utod. Las 8:35 na sa aton sila nga pagpangalagad, maayo ini nga indikasyon diri sa syudad sa Bacolod. Kabalo kita, kadamo estudyante nga dito ka Bacolod. Attorney, nautod kita. I was saying, as in kumpat kita nga mga mature, mga ginikanan, will set the good example for our children. Papakuna na ta. Pinagit sa mga manunodlo, Brian, let me take this as an opportunity to encourage, invite our teachers. May babakuna na. Nag-meeting kami ni sa ila about 2-3 weeks ago. And ang iban sa ila nagpapakuna na. May iban pagit nga siling ni Ma'am Gladys Sales daw nagpatiga pagihapon. Please pumuka naman ang inyong tagipuso. May na-interview. There is nothing dangerous sa bakuna. Yes. Kami tanan, kita tanan na bakunaan na makatestify that we are safe and sound. Ina, si mga listeners naton nga monitor subong Bacolod Yag Negro, si attorney pala simbagin niya sa attorney, pero ang wala na hadlok sa bakuna, no? Kay pag-intindi na to, attorney, na mostly sa way nagpabakuna mga religious groups, no? Ano mo sina? but there is no kita nagatuon man sa Biblia, nagatudlo man kita sa Biblia, nagabasa kita sina. Frankly, wala kita nakitaan nga bersikulo sa Biblia nga naga-prohibir nga magpabakuna. Ang ilan na iban nga mga na super interpretation o na tupa na sa misinterpretation bala sang number of Antichrist nga 666. Layo pa. Kinadiskusyon naman kung kaya sana, sometimes jokingly, sometimes seriously, na ining 666 na numero ni ginabutang na niya sa agtang o kung sa palad ang tao, niya, ngayon bakuna niya sa immune system ta ni. Immune system ta. Sa butkon. ang Biblia man nagkatudlo, even sa Romans chapter 13, magsunod kita sa atong gobyerno. Kaya ang gobyerno, isa ka institusyon na gitang doan man sa mahal nga Dios para nga mahatagan maayo nga pagdumala. Kag may bersikulo mada attorney nga panago kamo anay sang makadali kay pagwa nyo tawhay na. Daan mo sinabla attorney. That calls for quarantine. Ginobserve na sa Old Testament time, quarantine. Kaya may mga pandemic man to. At the time, ang pandemic is not just a modern phenomenon. Yes. Ang pandemic sa una pa, even the Old Testament, mga chimpo, may mga pandemic. That's why ang principle of quarantine, dira na mismo na tudlo sa Biblia. Kag na medyo dibuay nas kita nga panahon subong nga pandemya, kami mga kinaalam na kita sa paghimo sang bakuna. Unlike before nga pandemya nga ang bakuna wala attorney, ano? Damo gid nagkalamatan. Yes. Actually, pag sugod gid sa pandemya, Brian, if you remember, nagapangamuyo gid kita nga may bakuna na, yes, di ba? Correct. Nagapangamuyo kita, nagahandom nga may matawag nga antidote sa COVID-19. Kagining antidote ginapinsar naton in terms of vaccines. Ay ti nagabot ng bakuna, nagdamo na naman mga anti-vax nga mga opinionists. Mo alam Di ano na kay freedom of thoughts. Yes, correct. Amo gina. Free choice. Pero let's exercise our freedom and our free choice responsibly. Yes, correct. Kung pwede man na magpili ka, pero dapat responsibilidad naton i-contribute naman sa mga utod ng iban na nagpabakuna. Attorney, salamat sa mga serbisyo. Mayang aga, good morning kag God bless, attorney. Mabuhay kita tanan. Mayang aga, God bless. My prayer again is may God continue to protect us against COVID-19. Same here, attorney. Good morning. Action Hotline.
There you have it, mga ka-action, Attorney Rinicito Novero. I'm sorry gid pero kanami sang grabe nga pagbulig sa aton naglambot na kami sa punto sa Biblia. At least si Attorney Blaya palo pastor ni sa attorney mo, no? Kag pala simbagin niya sa attorney. So this morning kamo mismo nakabati gikan sa iya abogado pa, pirmi ka bukad Biblia ga pala ga simbahan pirmi. Kati wala sa Biblia nakabutang kung nabakunahan ka Antichrist ka na. Tamo sina. Pero again and again, wala ko yan nagapilit sa inyo. Inyo nga po na choice kay may freedom kita sa aton sini kaugalingon, mga ka-action. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. for Best Public Affairs Program for Radio. Pabalik sa aton sining nga pagpangalagad maing aga lang sa aton sining nga mga tagpalamati si Madam Humalo Minara managa monitor Hinida Ordunes, Lorna Diligencia, si Tomas Bruniola naga-monitor man, Jerel Gadudo, si Maria Teresa Hofelinia, salamat gid. Rochelle Fulgencio Susana sang DSB Pandanon, Athea Kim, good morning gid. Si Baby Gregorio naga-monitor man sa DSB, Christine Minies Villalubos, salamat gid. Lito Dayapa, good morning, Ana Sinoro, karon ang iba na, padayuno naton mga kaaksyon. Last 8:57 na. Sa nambal ko na kagabi mga kaaksyon, may nag-inform sa aton nga may ara sang isa ka purok dira sa may barangay Singkang Airport nga ginutdan sang supply sang kuryente sang Negros or Central Negros Electric Cooperative. So gan verify nato ang ining information, gintawag inigali nga purok RBM. Kay ang nag-chat diri sa aton BM gid lamang, na BM. Siling kung BM takuling purok BM takuling. Pero are RBM Barangay Singkang Airport. Ang natabo mga kaaksyon sa initial ko nga pagkabalo, mga bag-uhan inada sila, na bag-uhan. And wala pa sang linya sang kuryente, so ang ginhimo nila nag-ayo sa mga katupad nga may ara na sang supply sang kuryente nga nag-angot lang para makasuga lang for the meantime abi nga way pa sila sang koneksyon. Ang natabo mga kaaksyon, we don't know kung nga ang mga lapit isa kagatos kapuloyan to be exact karon check tani karon ang pinangutdan kag pinangakas ning koneksyon nila sa ila tupad balay. Galing kiti kun isipon tagid ang rules ka guidelines ng Sineco, hindi ka pwede ka pang tapping mo. Pero ang pag-tap nila sa inisyal nga pagkabalota, nagaagi gihapon sa kontador. In short, hindi siya kawat kay mamayad ka mang yapon. Ang problema lang diri,
base mangin problema sa sunog. Kati ma-overload na siya mo, no? Imagine mo na sa isa ka balay, may nagsaksak na karon may mga 5 man ka balay abi. Ti may mga appliances dira, ti base magkalasunog sila, pero hibaloon tagid bi abi be, with Barangay Kapitan Rosini Distrito, ano ning kalanabo ni? Kay kon mag-inamo sina, dapat may ara di sang kung ang Sineco may ara man lang sang kaluoy, kabudlay-blay maggiho ka nga way ka sang suga, way ka kuryente, way ka supply sang kuryente. Hindi ta na ma-deny ang kamaturan nga ining kuryente kag tubig part gini sang kabuhi sa matag adlaw nga tanan naton, no? Labi na gid ngari kita sa syudad. Mas delikado nga sagi kita kagamit ka kingki kag sulo dira nga base magsilaob na sa mga kortina kag dingding nyo na. Sang sa kuryente nga base pwede ta malang mamidyosan dabi sa Sineco abi nga masuplayan sila for the meantime abi, pero hindi ya free. May bayad of course. Amo na dapat dira. Pero hibaluon tagid abi ang full story sini abi with Barangay Singkang Airport Kapitan Rosini Distrito mga kaksyon. Kung anong nagkalahinabo sini sa ila, no? Kay subong may ara sa mga 50 na lang ang nagkalabilin nga wala pa kuryente, way pa supply. Pero ang iban dira mga kaksyon, waay gid. Base naga-monitor bala sa Kapitan Rosini, naga-call kami dira sa imo subong kap. Okay, sige. Base way pa siya garing action doors. Gatawag kami na sa imo subong kap para mabuligan tani kag maplastar tani kung okay, sige, gina-off niya. Base siguro abiguro lain nga number ni how. Kami na kapitan nga tawag diri tabi maagi biho. Try ta lang kay base paman lang nga maglusot diri sa aton. I-check ko lang abi ano. Last 9:01 na sa aton sini nga pagpangalagad. Ara, manawag da sa aton ang aton sining partner sa Action Dorel sa piyak nga side kay para makaistorya kita kay Kapitan Distrito no. Ang aton lang naman diri para mapalabot namin sa Sineco kag kun anong mag-ideya sang Sineco bisan gamay lang. Pero pag intindi ko do may generator nga nag-abot dira pero ina-inisyatibo na lang na guro. Diri kita sa istorya, hindi na tamang hilabot pa kung sino ang naghatag or nag-provide sang generator da. Pero nga ato nandiri ano ang istorya sini? Nga amo gini nga utdan tagilayon iya sang ginatawag kuryente, linya sang kuryente mga utod tada. Online sa hotline. Sa aton nga linya sa baron tanay niya sini nga aga si Barangay Kapitan sang Singkang Airport Rosini Distrito. Sir, good morning. Welcome to Action Hotline. Action Brian Morden. Yes, good morning. Action Brian kag sa Action Radio kung sa tanan niya. Nagpalamati labi na sa Barangay Singkang Airport Bacolod sa tanan may nga aga gid sa inyo tanan. Kapitan, salamat gid sa time. Una-una Kapitan, sugiri kami ano ning istorya sang purok RBM man nga nagkalaotdan ini sila sang kuryente pero kabalo kita nga nagpangtap lang sila pero nag-agi man sa kontador. Although nga do overload siya pero ano gid ang sistema sini attorney man? I'm sorry. Si Kapitan Galini ang feeling ko ba si Attorney Distrito na istorya ko. Kapitan Rosini Distrito, sir. Oo, nang bali ang matabo dira no nang nang ang purok ang RBN dira nang bag-o lang na siya nga lugar nga nagtukod. Kung madumduman naton nang nagdemolisyon kita sang sobra 300 ka panimanay diri sa Barangay Singkang Airport labi na dira sa mga tungod kita to sa patitor na sa clearing operation sa aton nasyonal. Okay, nang kumadumduman naton do sa Bidoga Bacolod yung Singkang atong medyo do gid-reklamo nga gid-demolish kay nakakita dira sang temporaryo nga isa nila samtang dira. So wala na da sila kuryente gid kay all dam site na da. Nang sa huli ng tukod kaya matama sila daptan pandemic kita ang balay nila istaran nangita sila pagi nga maka without my knowledge nga nga maka
gita sa takdan nga bayran nila sa Sineco mati ng kay siyempre process pa sila mo. Okay. Apply man gid sila in fact nag-istorya na kami with Sineco sa mga naniligad nga bulan kini application na kag mayara naman sa plano galing budget na lang sa Sineco kulang. Okay. So natabo ini nagkadto da si former congressman kag si Mayor Albi Benitez kag si Vice Mayor Councilman Colonel Cesar Distrito na masyar sa ilang lugar. Okay. So nakita yan na balaan niya nga kalabanan nagatapti ng tapos ang duta hindi ilat nagiya. No? Kaya naka-naon sa akin na papamangkot sa tagiya do kilala yaman. Do kung ano pwede yung mapangitaan paagi na basi pa malang mahatag sa para maging permanente na sa Pumuluyo. Nagpasalamat ang Pumuluyo. Galing subong politika, subong ng nga muna tabo dami mga tag 20 ka mga balay sa isa ka kontador. Pero hindi na siya sa poste ha. Sa kontador mismo nagabayad sila yan masubra pagani kaysa sa para lang makasuga sila kay survival mo. Pero kap amoni pila gini ka balay da ang wala na kuryente sa nagligad? Sa manligad mga damo bigat halos tanan sila galitin nalita sila pagi ng butangan ginutdan sila at nag-provide si Mayor Albi sa generator na yun pag sang may nagreklamo na tuging katuan kidang Sineco kuno kag may naging pa-interview sa radyo do gininto do pamulitika bala nang naglabot sa muna imbis na buligan sa pigado pa subong sa timpo pandemic gaayo kagani although may ara manggid pero ginahalungan gid nila kay syempre ilaman balay masunog pero ang ilaning nga pag top dito sa piyak nga balay nakahibalo dirang Sineco wala. So far siguro wala gid nakabalong Sineco sa ila kay ang ila nang do initiative na nila sampang gahulat sila sang application na sila mo. In short, wala sang pahanugot sa Sineco ang pagtap nila. So meaning ang mga rasunes na diri ang Sineco nagpangkakas ng gini sila to avoid gro sa mga insidente. Intindihan nila man. Intindihan nila ang bana ang amulan na balaga sa subong ng may mga kabataan, may eskwela, may mga hapon kay in fact dira dami nagahulam sa mga nebulizer kag oxygen sa nangligad. Arap lang do medyos pa na lang medyos posibles na lang ng ila tanida. Posibles anay gapaninguha man sila mo naubraman gapaninguha na makakurente kay in fact ga-apply gid sila mo kag ara ng plano sa akong kulang na lang gid. So naka-mention ka kay Nakap nga hindi pa sigurado nga magpermanente sila kay may tagiya nga lain inang lute. Hindi ayan isa man ina sa rason kun nga si Sineco do hindi gid basta-basta magpasulod sang linya sang kuryente. Wala na problem ang regarding dira ongoing man ang negosasyon nila kay dira nga area nang ang wala ya nga daw Sineco ang kinanla lang gid ang panugot sang ang kwarta sang Sineco or budget kanila nga mabutangan sang kay 2022 or 2023 so meaning inang ang Sineco nagaprocess na gid man sila nagaprocess naman sila nagaprocess na gid man sila at manabla to be exact pila ka puloy ang ito gani kap ang nautdan kag subong pila na lang ka pamilya da ang may kulokurente na ang away na kurente subong so para ni ba nagagamit naman sa mga solar kag
siguro subong may mga 50 pa kay nang mayara nito generator butang si Mer Alvin sige ba pag utod sa ila no kay siyempre mag-ulang dito sa nagkadto ginagdan dayon nang doon naluoy man siya bala sa mga tao nga amo na dito padala niya din ang generator ang ginpaanan namon sa bensang kasi do lang I see. Pero kap nag-ayo kamo sa Seneco nga Seneco for the meantime abi idiyahe kami dibi nga mahatagan sila kay ti basi dugay pa ng inyo ti paano na lang ni sila hasta san-o sila mag-generator di hasta san-o sila mag-kingkik ag mag-sulo wa nakaayo kamo kap? Regarding dira no nang ano pa ko sa Seneco kay ang insist basta tapping ongoing ginanegosyar ko man through sa ng inside sa barangay kay base man lang kapangita ng ganda nga may ngagaw nga mabutangan kabay pa or mapangitan tagi ongoing nga negosyar kami sa Seneco. I see. Kabelo ko, ikaw kap aminado ka nga medyo foul gid man niya ang pag-wiretap although nga hindi sa poste, overload ang ginalantaw ta diri. Pero kaintindi man ko sang imo, intindihan ko man imo side kap nga dapat human consideration malang tani no. Damo na bla. I-regulate lang ino ang tapping nila kung pwede ano. Oo, tilang ginaano man nila. That's why sila man gano kay mga suga lang man ang ginagamit nila bla. Okay. Oo, para ginamba ko sang uli ko na nabalaan man mo. Nga nag-tap sila kay una-una pinaprovide ta mga street light. Oo, pero sang uli do nagano gud silang gitan hindi nila magbontahan. Sa gusto man nila kasi hindi manugid sa survival nila kay tipo kuluyo mangita gid pagi mo kay may mga kabataan pala kwan kap kainit subong ano ng electric fan da bisan amo na lang na tani ano matulog ang gabi bala. Man. Nang apo na ginano man nila kay siyempre kung sa mabayad din sila mo. Tinguhan na namon yung mga obrahan ng diwat sa resolusyon sa barangay na ma-request agad ang Seneco track na ang pagbutang sa poste at kung ano pwede may mong insigida para nang siyempre ang generator initial na mga bal ni Congressman Alde ang generator is only upauna natin pero gid sa long term na recto para na permanente pagulit sa pagluyo. Hindi na guro makagwanta si generator. Ano na subong andar generator da 24/7 na or may oras lang? May 12 hours lang andar sa generator. 12 hours lang na yung generator kay bakit maguba man balang sa 24 hours na sige gida. 12 hours. Dako man siya pero gaw-gaho da no sa mo nang purok. Nang mayuman kay ginatag yan ng ano lang ng do medyo silent type. Hindi kita mo nakagaho. Dako siya under TDA pero silent type siya nga mayo kasi. Sige. Ang ato na lang di kap guro pagis imo da nga office guro ikaw gini guro makabuli gidako sa mga constituents mo to kwan guro to ask the permission gikan sa Seneco and pa dasig-dasigon man gamay ang process nila maluoy ta sa mga tawo da kaluluoy. Oo man nang ako man nag-ayit ko kag nagpakaluoy man sa mga aragong ihayin siya akong mabuligan di pa kan Seneco kay ma-apply kung mabayad man sila sa nila gani in fact mabayad man sa mga balayran nila gayo lang ko sa mga anong pwede mahimo para mabuligan kami din sa barangay will cooperate para sa kayo kay wala man na day kabay pa hindi lang implementan sa politika kay siyempre nga benepisyo nang way makami nakabalo kung mabuto sa amon ginakadlato hindi pero para niya sa tanan. Pero galing daw batyagan mo na nautod siya, nautod ka kap. Kapod maginamo no pangabuhi sang tao intrahan tabi pamulitika abe, maintunses mga tao tos ni. Galing kiti may ara gid man kun ako patulokon may foul gid man mo. May foul gid man siya because nga ti amuna
Okay, balikan Hello. ta si Kap. Kap, ang imo abi na lang nga kuan palabot sa Sineco kag sa mga constituents mo da abing gamay nga por pabor. Go ahead, Kap. Oo, kabay pa nga tinagayo man ko ako anong pwede na himo naton with Sineco. We will request man kandigan na maging tawagan makupron Sineco na ngayon ko sa final wala kay basi pa man lang may maayong ano daw mag-donate sa mga poste sigida. Ito basi daw gina ano pa to namon pinahulat ko pagani kung final nga no sa taga Sineco kung pinatong gastuhon. Aha. No, nang nagulat nako, nagtawag mo ko kay director sang Sineco kag para at least kung anong pwede na mo. Tikinahulat ko subong ang final nga do ilabla kontrakto sang kung pila magasto sa mga poste para diretsuhan na to sa poste sila da. No, kay kung di kigayo ko Sineco mabuligan mo kay mga puloyo willing gid ya magbayad, mag-apply para lang masubaan sila kay nagbiruan man ang makinala basic needs na namo naton ang kurente sa basic needs na nato na kurente mo sa pangbuhay mo. Yes, correct. Oo. Part na sang pangabuhi teng kalayo. Kung I mean kalayo ang kuryente sa matagadlaw nga tanan para yun sila sa tubig. Oo. Budlay na katama. Oo. Sindihan na lang ang mga yun kami sa bulig sa natunggan sa dak. Aha. Kap, salamat gid sa mga serbisyo. May aga mabuhay ka, Kap. Kag God bless atong tanan. Salamat man. Okay, Kapitan Rosini Distrito, mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Ang ini nga reklamo, una-una kita ko dire. Si Sineco nag-akto lang because nga ti ang pagtap man matuod sang mga kuryente da sa nanari-sari nga mga puloy-an sa isa ka puloy-an nga may kontador. Grabe ina kadelikado. Kay hinali gani mag-overload ina magsiningal ng kuryente da kag maglinupok na ululubos kamo sa sunog na isa man na sa rason. Ang ikaduwa diri ti makit-an taman nga hindi gid man pwede sa poste man sila. Ina mas delikado pagid kag ti pangawat na iya ang sa poste. Ti way man kunos poste. Aras piak balay lang tupad balay. Now, ining nagpatabid nga balay insindihan tagid ang iya sining nabatyagan man. Gusto yo lang na makabulig tupad balay niya pero ti very wrong gid ina iya. No, very wrong gid ina iya. Kay kawat hindi man siya kawat kay nag-agi sa kontador pero basi magsinigabong kamo na. Ang aton malang pangabay sa Sineco iamuwahan nyo man nga kabalo ko nag-aamuman ni sila. Gain nyo man bisang tikang nga for the meantime while nga gina-process pa basi pwede ka mo makahatag to initial nga supply nga ipangkwalanda anay. Kabalo ko may idea na kamo nga maka-avail maning mga puloy-an ho. Maluoy man tani sila. Kamo man bi aksyon dorel katulog ka wala ka kuryente, wala ka electric fan da, way ka aircon sa ari tayo sa pinaka-init nga syudad sa Bacolod. Abi testingin nyo taga Sineco da tulog nga wala electric fan bi. Kundi ka mo mangatol sang lamok da. Lamok kag init kag pamahulay sang balas ng mag-atake sa pneumonia ang kadtuan mo kag dengue pila kadlaw. Insindihan kong Sineco may rules and guidelines sila, may mga pagsulundan ni sila. Galing for human consideration, please, idiyahin nyo man. Maluoy man tani sa mga tao ni, lapit isa ka gatos balay niyo. Idiyahin nyo man. Kaya hindi baka mo gusto sang overload, kiti bawal gid man ako ya to dyan, di ko ya paborda, prangkang istorya. Kawat sa poste, hindi gid ko ya paborda. Kaya nga, pati ako gabayad akron. Ang kapangawat sa poste da, ina mga kawatan kurintis poste, kami nga pabayad nyo da, nga mga lihitimo kami nga manugbayad, hindi man ko paborda. No? So, sa Sineco kita mga bay, abi butangin nyo da sang dako, da nga kwan, da nga mo, diri lang kamo anay, angot tanan-tanan, kikabalo ko once nga si Sineco magbutang da, safety ginaya. Simple as that. Kita mo, may mga halo politika na tukuno. Doon di man ko konbinsido sa mga halo politika ni, kay nakitaan taman ang foul toad mo. Galing kiti ara ta subong sa panahon sang eleksyon, daw nalaktan na lang politika ang istorya. Tindi na ko mangmuno pa basta amo tong mention ni Kap kay na may naglupad to kuno nga generator. Din to kuno halin. Kabalo na kamo da, di na ko mag-mention pa. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Sabi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sang mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sa Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw na internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio
Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Las 9:26, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Action Hotline. Pagintindi ko, ang Central Negros Electric Cooperative naga-monitor sa aton sining interview kay Barangay Kapitan Rosini Distrito. Mga 20 minutos pa lang, nagpagwa sila sang statement. Ang Sineco nga sila may ara sa mga tao nga naga-monitor sa mga wiretapping dira, mga kinawatay, kag iban pa nga mga violations. Thank you gid Sineco, no? Na ako namian gid ko sang ginhimo nyo nga pinangkakas nyo to, pero dapat may ginbulos makamong initial to kay maluoy man kita ni sa ila. Kung anong mga safety dapat, no? Sineco, salamat gid. And tani Sineco, may ginkasuhan man kamo ha. So duway gi ko kabati nga maging kasuhan kamo sa mga kawatan sang kuryente. Mga tag 500 Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Okay, may ara na kita na tawagan Action Hands sa linya nato bako ka di buenas. Kagabi lakay luta man to Action Hands, no? Lakay luta man to gabi, no? Katanda sa inyong manggabot taga lakay luta. Hello, good morning. Morning. Hello, sinong pangalan ta? Marisa Togle. Pilang edad? 47. Taga diin gigani, ma'am? Taga Lacay-Lota sa Barangay Lagrana. Lagranha, Puro 4, Barangay Lagranha.
Kagabi lang Carlota man to nagdaog man. Si Action James yung nagbunot to, Action James, no? Di buhay na sa imo kamot sa mga taga Carlota. Anyways, ma'am, before kami, si Action Brian niya, sa Action Radyo Bacolod. Okay. Ano ganing amon nga extra, gani mag-report kami, tapos mag-end kami, anong ginahambal naman ganing nga tagline da? O nasa balita, o nasa action. Sa Bacolod Action Radio. Sa pagkatanda ba, pwede ka namang reporter, extra lang ganay. Wala. Ma'am Marisa, congratulations. Nagdaog ka 500 pesos. Hulat lang ng padala na bala nga mag-inform sa imo. And then may ma-text pa gina sa imo kung sinong sender para ma-claim mo to, hindi ka na ma-problema pa, ha? Good morning. Thank you, sir. Salamat. Thank you. Okay. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Action Hotline. Sa pagkasimple sang 500 action hands, isa na kaadlaw nga pangguna ni Inday, no? Akon sa mga uma-uma ka mga duha kaadlaw na no? Nga pang obra-obra mo sa kampo, nga manabi, no? Pangarado, pangguna, pananom ka tubo, ti subong natawagan ka lang sa Action Radio, may 500 ka na. Oo. Ina, part na sa amon Pamaskwa, no? Alin pa ni sang nagligan nga bulan, daw wala na di tatanay, Paskuhanay sa Action Radio, no? Sige, ang oras ko kulabos, gid pasensya sa way ko malawagan nga mga ngalan, diri nga nag-chat kag text diri sa aton, I'm sorry. Pero karon sa gabi, mas lawig pagid ang aton nga oras, Action Farming Line, maghilibati kita liwat, ha? Balikan ko karong Sineco sa gabi, kay mangayo man ta sila sining nga side para at least makwanta man mapabati taman sa pumuloyo. Pero muna pangabay ko sa Sineco, kung mayaragin man sa mga violations, kasuhin nyo para magpati man ang tao sinyo. Okay, pero sa akon, no? Isa ko sa nagabayad sa mga ginakawat nga kuryente. Tiabi kasuhin nyo na para mauntat na ning kinawatay sa kuryente kay kaluluoy di mga lihitimo kag mga mabuot nga mga konsumidor like me and si Madam May Singway. Ko ni Sigalino. Sige, sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art Tayhupon ini. Si Action Brian more than nagapasalamat gid sa inyo mga ka-aksyon. Karon sa gabi maghilibati kita sa Action Firing Line. Mga ka-aksyon, sa diin ka man sa Pinas, labutan ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good morning. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,